operations ng Department of Social Welfare and Development Office para sa syudad sang Iloilo ang nagapadayon. Dugang nga 2,000 food packs gintugyan sang ahensya sa syudad subong nga adlaw. Padayon ang pag-abot sang food packs sa Iloilo City gikan sa Department of Social Welfare and Development Office. Ini ang kabahin sang relief augmentation sang ahensya sa mga lugar nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine. Sa listahan sang DSWD Region 6 kahapon Hulyo 20, kapin 3,000 family food packs na ang gintugyan sang ahensya sa syudad sang Iloilo. So mag-release kami sa DSWD diretso sa local government unit. Ang local government unit ang usually ang nag-provide sang salakyan, sang logistics, sang manghapot, no? Once nakuha na ina sang LGU, we leave it sa LGU to their local social welfare and development offices, no? Kag sa mga local disaster risk reduction management councils ang pag-distribute sang goods. Sila man of course ang nag-identify kung si sino ang pinaka-affected na kinahanglan sa huli. Subong nga adlaw, dugang nga 2,000 food packs naman ang gintugyan sa DSWD sa syudad. Naibaluan kapin 150,000 ka pamilya sa syudad ang apektado sang ECQ kag dapat kuntani hatagan sang food pack. Suno kay DSWD 6 Public Information Officer May Castillo. Nakapadala na sang kapin 25,000 food packs ang Visayas Disaster Response Center kag DSWD Region 7 para sa syudad kag probinsya sang Iloilo. I have yet to check kung may ara pa kita ginapaabot kay nag-abot na abi ang augmentation from Visayas Disaster Response Center na 10,000 family food packs. And then nag-abot naman ang augmentation from Cebu, DSWD Region 7 na 15,000 family food packs. Mensahe ni Castillo sa mga nakabaton sang food packs. Your message natin is to put the food pack to good use, gamiton para sa inyong families. And sa mga kauturan natin, we are doing our best kami sa DSWD to augment the resources sa mga LGUs. We know nga sa subong grabe gid ang need and we understand sang gravity sang situation, particularly there sa city. Sa gin-express ni Mayor Treñas that they need 150,000 family food packs. And kami sa DSWD, we immediately acted. Nag-request kami for augmentation sa national office, no, para makapadala sa aton sang additional na family food packs. Sa subong nagaplano naman ang DSWD sa paghatag sang cash assistance sa mga pumuloy sa syudad nga lubos na apektuhan sang pandemya. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga donasyon ng dagsa para sa Uswag Community Kitchen. UCK may 8 ka mga menu subong nga semana. Masako sa pagluto ang mga daycare workers sa Barangay Bunta Talaharo subong nga adlaw. Nabato na nila ang mga utanon, manok kag iban pa nga mga rekado para sa community kitchen. Subong nga adlaw, potsero ang menu. Apang imbes saging, patatas lang anay ang sakot bangod hilaw pa ang ilang nga saging. Para kay Lelebet kag iban pa nga mga daycare worker, ini ang ilang kontribusyon para sa komunidad. Bilang daycare worker, responsibilidad na namon nga magbulig bisan tuon nga meron po supply sa amon, pero sige lang kalipay man ay amon namon gapon sa pagkikutuon nga makabulig kami sa amon pariyo. 135 ka mga barangay sa syudad ang may community kitchen. Ang mga panakot, donasyon gikan sa JPT Edescape kag mga pribado nga kompanya kag individual. Kada community kitchen may 2 ka sipis sang saging, 1 ka bugkos sang pechay, 3.5 kilo sang talong, 2 ka kilo nga patatas, mga ahos, bombay, repolyo, carrots, munggo kag mga manok. Subong nga semana, may 8 ka mga putahe ang community kitchen. Ang manami pa, masustansya ang mga ginaluto bangod kadam-an sa mga donasyon, utan kag prutas. Padayon ang pag-abot sang madamo nga bulig sa lokal nga panguluhan. Gani masako ang UCK Operations Center sa pagpamutos kag pagdulong sa kada distrito sa syudad. Naghugot pagid, nag-close pagid ang aton nga ties sa lain-lain nga sektor kay subong ang damo nga kitang wala gina-expect nga mga donations nga nagaabot. So meaning damo na gid ang nagabuylog kay Mayor sa pagbulig sang kapigaduhon sa subong nga pandemya sa pihak sang damo ang nawadan sang obra.
Magluwas nga madamo ang nagapalabot sang bulig sa community kitchen, madamo man ang naga-volunteer sa pag-repack sa mga utan. Sa subong nga napaidalom sa enhanced community quarantine ng syudad, kin-activate ang Uswag Community Kitchen. Kag diri nabuhi man ang bayanihan spirit sang mga Ilonggo. Sa datos sang Uswag Community Kitchen, may 6,435 na ka mga pamilya ang nahatagan sang pagkaon. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 25% sang target population sa syudad ang nakabato na sang first dose ng COVID-19 vaccine. Bisan ginhugtan ang quarantine classifications ng Iloilo City, wala nagauntat ang vaccination rollout. Sa pinakaulihi nga datos ng City Health Office, Hulyo 19 sini nga tuig, 112,742 ka mga individual o kon 25% sang 450,000 total target population ang nakapabakuna na sang first dose. 24,257 o kon 5.41% naman ang nabakunahan na sang second dose. Ginpahayag ni Dr. Roland J. Fortuna, COVID-19 focal person, importante nga mapadayon ang vaccination sa syudad. As of July 19, first dose naton nga natapos na, it's 112,742. That is 25% sang target population naton nga 450,000. And sa subong gasigi-sige na ang aton nga second dose, ga-increase na ang percentage. It's 24,357 ang naka-second dose sa mga various Sinovac ag Astra naton. It's 5.41% sang target population naton. And by the end of 2 weeks, mataas na ni siya. Siguro makalabot kita up to 54 to 60,000 ang naka-second dose because sige-sige subong ang rollout naton sa second dose sang Pfizer, sang Astra, sang Sinovac, and manog-rollout man kita sang Pfizer nga second dose. Magluwas sa mga mega-vac sites kag mall, ginbuksan man ang vaccination sa barangay. Nagsugod ini sa barangay Kalumpang Molo. Subong may isa pa ka barangay sa syudad, sa diin ginapatigayon man ang vaccination. Ini amo ang barangay Quintinsala sa Haro. Diri ang vaccination site sa barangay Takas, Balabago, kag MV Hechanova. Prioridad nga mabakunahan sa barangay ang mga senior citizen, kag masakiton nga hindi na makasarang magpadulong sa mga vaccination center. Ginalapta naton sa mga damo o vaccination site para hindi lang magpugok sa isa ka vaccination site bala nga magdamo. Siguro sa isa ka vaccination site ka nakaschedule na sila para hindi dululungan ang pag-abot. Ga-target kita around mga 1,500 per site. And sa subong, gamat-amat na rollout kita sa vaccination site sa barangay level. So sa barangay level na naman, ang gina-target natin is around 300 vaccinees per day naman lang. So para mamaamat-amat natin sa barangay. Kag after ang sa mga barangay na ginakadtuan pagid ang mga bedridden natin, no? Hindi na makakadto sa vaccination site. Nga mga vulnerable groups natin, ang tanan ng mga bedriddens, ng mga elderlies nga hindi na yakabangon, magkadto sa vaccination site. Gina-identify na sang barangay nga pagtapos ang vaccination sa mga barangay nga na ginakadtuan na lang sang team. Abiso ni Dr. Fortuna, kinahanglan magpa-pre-register ang mga luyag magpabakuna. Ang pre-registration yara sa mga barangay hall kag mall. Sa way pa nakakabakuna, importante gid makaparehistro kita para pag-abot naton sa vaccination site, mas madasig ang proseso bala. Hindi na kita maghulat sang lawig nga didto pa magparehistro. Sa mga magabaton sang second dose, kinahanglan dalon ang vaccination card, kag bantayan ang announcement kung saan o kag diin ang vaccination site. Magdala sang kogalingon nga ballpen, maggamit sang face mask, face shield, kag mag-obserba sang physical distancing sa vaccination center. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.